komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sunay patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mapalangga naman tako na mati Region 1, pagpapalagad kita sa Nabilin. Isa ka oras, 19 minutos, karon nga daw, Lunes. Petsa 24. Lunes sa mag-edisyon sa inyong silinga para tunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton silinga news team, aton siling correspondent sa liwat na Manila siling pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siling kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang aton siling mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton siling Patrol 2, Coastman Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod as usual. Ato naman liwat nga bantayan, kag himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anando man nga mga eventualities from where the action is. Para sa Aksyon John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, builog na ito na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opda magkita sa ato sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, builog na ito na puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico.
sa kinandan. Ang inyo sinalagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 17 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio. Ang unang bayan sa atong siling pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kalwan sa Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. kag ang ini mga bayan sa atong siling pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kalwan sang
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mapaang mainit ang panahon subong adlaw. Grabe ang singkal sang init, no? Nagbalos man ang kainiton sa panahon. Nagligan nga masinimana daw, permi lang gaulan kun hapon hasta magabi, kun kaagahon. Subong nga mga inadlaw daw, halin kapon hasta subong bo. Grabe ang tagiti sang init, no? Although nga ti ang bagyo nga si Igmi, kapangalan pa naman sa tatay ko na nga patay, si Tatay Igmi Magbanwa, nagapagawa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang direksyon niya, Korea. That's why nga why di ulan sa aton, kay medyo naghina-hina ang puwersa sang hangin na bagat. Pero siling sa forecast sa Pag-asa, hindi malikawan nga maka-ulo experience takon ka isa sang maulan nga panahon, oras sang kahaponanon. Subong nga tiyempo, bawal magkasakit. Ilabi na nga may COVID. Muna ganing advice na to sa itong mga tagpalamati bala. Ayaw ko magsulay-sulay sa ulan, ha? Ayaw gid magsulay sa ulan. Kaya kabalo naman kita, kung magsulay ta sa ulan, pigaw immune system ta, dakpon ta trangkaso, obo, sipon, ti subong, ginasuka na sa ospital ng mga biktima sa COVID-19 kadaw hindi na gid matatapan nila. Labi na gid ang mga pasyente balang mapa-admit, buhay na gid subong gabato ng ospital. Even konsultasyon, buhay na gabato ng ospital. May iba nga mga doktor sa klinika nila nga nabaton. Pero may iba mga doktor kati sigurista, hindi naman sila papasol ni. Kung ginatanaw nila pasyente nila kang ila sila nga konsultahon ka ubo, pinasipon. Di ang pabinsaro na sa doktor niya, basi kung may COVID ba? Kaya mo gimana ang sintomas ang COVID mong ubo, sipon, hilanat. Ito gintrang kaso kay muyat, dala sang imo sila nga pagsulay sa ulan, muna ang delikado. Kung pwede man na siya madala sa hampol kakasla kag lampunaya, pulo pang hampol ang kamuanay. Madala man na siya sa bulubanyos, kag mga natural nga bulong bala, nga masamit nga magbakalta sa mga butika. Ibulo ang sakit sa ulo, ti medicol. Ang sakit sa lawas. Mga kuanday, mga bulubanyos day, Picasen Oil, Omega, ano commercial ba? Anyway, tiyan mo na, kung pwede pa lang ka kung madala ta, na hindi ta mapadoktor, hindi lang gid anay. Kaya may iban nga doktor, may iban nga doktor na hindi kanya magbaton pasyente, even konsultasyon. Kulo pang hatsi ka lang, ay sus. Huwag na kulbaan na yung doktor sa imo. Nara ko sa kapulo pang hatsi kag ubo, madalas ang tsimpo. Hindi mo naman likawan, ha? Muning mainit ka panahon, oh? Ulanan ka, kurugon ka, linaton ka. Usa, ikaw mismo ka nagabatsag sa lawas mo. Masalo sa pinsan mo, naman may COVID ko, kadugid na hilanat ko, dugid na ubo ko, nasipon ko, pangatsi ko. Gali ibo kabalo, dala ina sa lakat sang panahon. Kaya kabalo nga nagsulay ka to sa taliti. Muna ay kung kagahon, kapyar ka mo, katugnaw. Nagapabatsag ng Bermans, bro. Sada mo lang kasi manaw, laton ta, Bermans na ho. Munang iba nga nga, patuka na Christmas song. Pero mo na siling ko nga, ang Bermans na ton guro, masubo-subo. Especialmente kaya lapit kita si Disyembre. Pero may mga pagpating by October, base may mga bakuna na ta sa bakwan, may mga vaccine na ta para sa COVID-19. Mga trials nga ginahimo ang pila ka mga pungsod sa nadiskubrihan nila nga vaccine sa dara ang Russia, ang ano pag ito, China, ibang nga lugar, Amerika. May mga trials nga ginahimo ini nga mga nakadiscovery nga ginapatihan base amoy ni ang sabat sang lapnagon nga pagrandadi kag walda-walda sang virus nga COVID-19. So puli by October tabay pa na makaangko na kita sang vaccine. San paano da kulo kampalte man tabla?
Masubo-subo ni nga bulan sa Disyembre ang aton pabuton. Hopefully, ang forecast gani sang World Health Organization nga base malambutan pa ni 2 ka tuig. Ipormahin na ni kumpara mo sa mga virus ang una to Katag pila ka tuig kag madula. Yung forecast sang World Health Organization sa kasiling ko na magalawig-lawig di kuno 2 ka tuig. Ang pag randa di kag pagwalda-walda sang COVID-19. Again, simple lang, social distancing, wearing facial face mask, kag pagpanghugas sang aton mga kamay. Kung wala malang kita importante nga kaladtuan, kung hindi malang emerhensya, please lang, stay at home para safe kita. Sabi na sa mga lugar nga may mga positive, mga barangay nga positive sa COVID-19, medyo gamay lang nga duros distansya. Dudo kung wala man sa importante nga kaladtuan, kami rin siya sa nasiling ko na ipaiway ta ang paglagaw-lagaw. Again, kita makita ang kontra. Ano na ko ng tao, makitaan mo may virus bla. O si Kwan may COVID-19 na kanya, may mga Kwano. Nagapalamulang tsura yaw, nagabitog-bitog lawas na. At least bla may Kwan ka, may patinan ka. Ito ang sintomay sa COVID ya. Sa katao, matapikan niya, waigid ya Kwan mo. Waigid ya makita mo bala sa siling Kwan, sa siling lawas ya. Unless nga makapangatsid sa nag-ubor sa ikaw ng isa nga suspitso kanya basta nag-ubor ito pag may COVID yun. So muna na. Hopefully ining lockdown, time out sa Bacolod kag Negros, hopefully maka-gauge kita kag mabalaan ta kung pila gid ang extend sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. That's include Bacolod City. Opdan ta niya. Ang tawag nila nga daw semi-lockdown o kung time out nga 2 ka adlaw nga na party ni Sir sa syudad sa Bacolod. That will be on August 28 and 29. Wala tontang mga dugang sining dos and don'ts, no? Ang pwede kag hindi pwede sa sining 2 days na time out. Amo ni ang aton nga bantayan. And after 2 days ka time out, pwede na. Liwat makagwa ang tao. Muna bla. So, ichindi ko sa niya ang 2 days ka lockdown, semi-lockdown o kung time out sa Bacolod. Kung pwede lang, wide sa may magwa sa balay nila. Wala sang salakyan nga magbiyahe, be it private or public. Unless and until nga isa ka sa mga frontliners kag may mga importante kag hilikoton nga nasaad sa pwede kag hindi pwede sa duha ka adlaw nga time out. Muna mga bantayan ta sa masunod nga mga inadlaw. Tutok lang diri sa aton nga pagpangalagad. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Isibo na ang orasan sa Yusuf Barilo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:57 na. 3 palitos para bilhin antes kita mag-ugot sa taklag alas 10. So nagabahin sa ato sining pagpangalagad, i-check na ato sining Patrol 2. Standby sa mga report na hagikan sa ato sining mga correspondent sa Northern kag Central Gabahin sang Negros Occidental. Unahon ta observation report sa ato sining Patrol 2 Crosswell Patrol. Sitwasyon sa Bacolod, Lunes edisyon, destinasyon ni Aksyon John Diaz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! Aksyon
Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action John Diaz, sa observation report sa unang adlaw Lunes kapag pangalaga John Mayang Gabi, John Pescarin. Gabi sa tuntunan ng mga kaaksyon, mainit ang panahon pero go lang sa gihapon. Jopang paang sa palibot sang syudad. Gani. Tulo man na balas mo kisa kung magwa kagid ka magtiner kas dalan eh. Pero mayo lang man pagpapakay na aksyon na rin kalasotsos ang gabi. Oo. Ay nalipat ang aton mga kaaksyon do halos man tanan nagsulod na sila tagsa ka mga pulian. Oo. Ngayon yung gabi, compared last week, doon damo ka pa makitaan ng mga nagalambiyo, ng mga salakyan. At least, subong niya, tayo na kita. Dutay na gid lang. Irisipon na lang kita, Aksyonerek, ang mga salakyan nga makita naton, nga nagabiyahe sa Dalanon. Okay, ti, abi nila ti, kuha na curfew na Yes, Aksyonerek, no? Nga dapat sundo na lang man, kay ti, amo makinagina patuman sa gobyerno, para wala problema, kaya wala bala basulay, kung doon matabo, manawa. Naman na, kay ang mga polis na ton, sige man lambiyong. Okay, good. Pero matistingan, gini ang pag-ila nga paglambiyong, pag-oras na weekend time out na nabla. Oo. Di kiti maranda, di man sila ka-preparar, man sila ka-galingon. Kay, Laban. para make sure nga wala, gid may nagabayolar, kag wala may nagalambiyong, samtang time out pa kita, no? Tostos to. Ami magaling kumain namin nagurong resulta ka time out Amo ko pareho na bla ko mag-basketball ka ngampang. Time out ka para kay na makatubig, kapaway, correct. Maka-relax ka gamay para tipon pwersa. Pwersa. Hindi gani, ti mabalaan mo, pasibla mainog kambyo ka mo daw kung lainon nga mga estratehiya. No, correct. Offense kag defense ko sa basketball pa mong. Muni gurong ubrahon na to sa timeout, no? Doon lang magkadlaw ti yadi pa man. Yadi pa man, pero... Kagupdan tagi da seryosohon tablag din magwagwas balay ta kun mawala na importante kay meron siya katuan dyan. Ani man ti wala na karon pulos karon ng iba karon ya. Pinasaway na ya. Kung may magwa, dakpo na. Ang payo man. Oo, kay ang tao ko sa kung pasugtam lang kag sili mo, tagaan mo lang ko sa konsiderasyon ko sa saligman. Subong nga daan, subong pag panahon nga kabalo ka, kisa kung pwede naman kapasaway ko nung magkinabanan na imuon kisang iban mo. No. Like iti subong guro panahon ni kay ko mo time out na seryosohon git, no? Seryosohon ta. Lang pag-ipawalaan nga daw amalabay da, time out. Pwede, talo time out, wala na pulos ang talo time out, naman na bla. Di pa wala ko sa pulisya kung maglagaw kag may katuan nga daw wala importante, takpon ta. Ay naguro kung hindi ba na importante? Oo Magwa sila? Mag-gauge ba na isang pulis kung doon ang importante katuan niya mo? Ay nagkakulukitaan lang nga hindi importante nagwa sa swap na na diretso, kasalawayon mo naman. Oo. Saan ba hindi sa qualified, swap na na. Taga-antagid ko na, taga-antagid leksyon ang hindi magtuban sa duwa kadlang nga time out. Ani man, ano ka di ba may qualification? Oo, siguro hopefully na yung mga qualification nga dapat, hindi dapat, kailan temprano pa before 28, mapagwa na sa syudad. Yes, actually. Para nga masipad-sipad naman di sa radyo, bla sa aksyon radyo, specialmente, ang dos and don'ts mo lang dapat, hindi dapat, bla sa mo na duwa kadlang nga time out, dyan, hindi bla? Basta mo matabo actually, para mabalaan nila. Kaya kadabo sang nagasiling ati, mag-kubay time out, ano sir, pwede pa may kagwa, pwede mga kabakal, kung may mga emerensya, pwede ko kanto mo na bla, para at least kasi na nga mga patakaran, masipad-sipad, nga amo nigil ang pwede, kaya amo hindi pwede, sa duwa kadlaw nga time out. Muna kay para bala pero pinaka-safe guro obrahon. Diba na to magkakson prior pa lang. Prepara na sila. Mas early, mas temprano, mas mayo. Maprepara na sila. Wala ba sa preparasyon ang kwan gidya ang gusto matabos ang syudad Ani man. Kay may mga dos and don'ts na nga dapat kag hindi dapat ato ni mo sa duwa kadlaw nga time out mo. Okay. Sa mo na dapat klarohon sang syudad. Ay subong ay napasa naman to sa RITATF. Nag-review na lang to ka NATF. Asa naman to ba sa ato ng guidelines ba ni manager? Kaya kabudlay mo na kung nga may guidelines na di ba patakar sa time out, pag sila may time out niya, paghambal mo amo na dayon, ang tao di ka preparar. Amo na sa dapat dapat preparasyon, yun importante, no? Oo, tagaan mo dyan ligwag at chimpoy, ang tao ka makabating, ay mo na galing, hindi na pwede, galing mo na bla. Yung problema na di isama na karason kung gulpihon mo,
ang kakatabo na sila na hindi sila kapreparan, mapasaway na sila. Huwag kayo sila kabalo sang gusto matabo sang syudad kag hindi gusto mo. O mas subong nga para mas mayo nga preparahan. Oo. Di, kabalo man kita nga duhalo sa palibot rin naton to, hindi na gid man magpasulot sang mga pumuluyo nga alin sa ibang lugar. Oo. Hindi naman guro dapat kakulbaan ang aton nga gobyerno nga mambala kung i-inform ta rin sila. Siguro magbayad sa sa ibang lugar na hindi naman guro dapat kakulbaan. Din sa palibot naton to nagamat-amat naman sila control sa ilatag sa mga lugar, no? Gani. Ngayon na nga earlier, no? Mapiparahan nila aksyon na rin. Mo nang importante da kay parang tao lang makaprepara man aksyon dyan, no? Yes, preparation is very important mong Mo nang importante gid. ang importante pag sinadra tanan magkooperar. Kung makita nila qualified to sila nga paswab na lang gid kay para masiguro bla. Oo. Iti total libre man. Nabi nga madlo ka mapapaswab kung kinanglanon man. Ani total libre man aksyon ni Rek. Oo. Mas mayo na, no? Oo. Paswab na gid lang. Correct. Para na lang gid na, hindi ka pa. Hmm. Pareho na ba lang gid ginahungit na simo, hindi ka pa magkaon. Oo. Tomang ka na, kauna na lang na. Kauna na kung makaon mo ah. Makaon, kung di makaon, di luha. Ako na, hopefully prepara na natin ang 28, 29, 30, and 31. Buguso na ang ator paminsaron ah. Ano man, Nga mo na nga pizza may matabo sa Bacolod. magkikita diri ka preparar man, no? Oo. Ang mga polis natin ka preparar naman isang ila kaugalingon. Kung makita nga nila mapagsaway ka, arin mo yung tinunto, nagigapin na natin ka bulan ka bantayan, pasaway ka bagit. Hindi rin isakto mo, doon lang nang ipinalikadlaw, ginapar na mo. Gani man. Papasaway ka bagit, ano pinatuhanan. Preparar ang silda. Nan! Halog ang silda. Halog ang silda, halogan ang silda. Oo. Taon tabi, kung ano ginang matabo, no? Oo. Tama na, dapat aksyon na, Eric, ang imuo naton, muna, mag-upod na lang kita, no? Yes. Para wala problema. Amo na importante. Oh man, alright na alright. Sa aton mga kakson, sige gyapon man ang ilang nga pagbaligyan na isang legal nga droga kaya na nagkandak mambaybas na naman ang PIDEA set bala. Tinako-dako man itong ilang recovery actually sobra man to mga 170,000 Takon mo, ko na muna sa mga panahon at sa mga kapuraot may mga upanay nga values ng illegal drugs nga kakatipo na nga ito naman mga otoridad, no? Nakikita nga nagrambihong event rin sa may plaza sa labot na kami kaina dito sa Tangog nga area, balik kami rin sa may Libertad. Ang Libertad may lang kiti business as usual, pagbalik abi kahapon, wala sa may nagawaligya, Lunes balik naman. May mga wala magkakaupsan sa mga supply dara sa mga lutanon, mga prutas o sunod kang ginabaligya sa may Libertad Public Market. Karon gabi pagalabay ito namon, may police ka naka-standby, piyak kag piyak. Dari sa duwa ka mga entrance, police sila ni Police Captain Elmer Bonilla sa Police Station number 6. Nga rada sila nga do outpost nila ginbutang, naga-control sa kanamoon sang tao nga nagasulod, kag ginapabilin ginilapat nga nasunod. Pinaman ka mga measures nga ginapatuman ang aton nga mga otoridad. Para actually ka man ang pinakasitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod karinggit lamang nga gabi. Tutunan mga kason tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa tunlawas sa mong paguyang ko ng pagnubo. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mata na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa There You Have It Observation Report sa ato silinga Patrol 2 Quezon Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan tala si Aksyon dyan Diaz sa iya sinibalik ka report sa finale sa aton silinga pagpangalagad sa iya silinga mga aksyon balita. Isibol walasan sa iyo sa Barilo Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:08 na. Ang report man ni Aksyon John Diaz ginadulong sa inyo sa kalaman sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:10 na kita. Sa silinga ba sa tabayan, check tayo mga report na gikan sa ato sa mga correspondent o na report live gikan sa Northern Negros. Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Radio Gotem, line number 2 sa report, Jeremy Gabi. Jeremy, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa tumang aksyon sa Tolman Siniga mga balita. Aksyon Eric, nga madulog man sa Siniga mga pinihon na sa Gapon, direktag na report rin sa quarantine facility. Maporte, yari tari. Hulat lang sang panyapon, pamahaw, panyaga. Buwas kay pamahaw naman mo. Pagkaw to panyaga. Sa mga balita natin sa Tinion, mga nagkalatabo man na balang official sa Blatarente sa Kapulisan ang pila ka mga spot report nga nag-abot sa aton ang pagdakop na sa isa naman ka persona ini nagbayalar sa Republic Act 550 for the Fisheries Code of the Philippines. Ginakop ang alas 10:20 takla sang aga kahapon sa Eric sa Barangay Bangkirohan, siyudad sa Cadiz by virtue of warrant of arrest. Ini ang gikilala kay Armando Negro, i-discartin, 54 anyos sa edad, residente sa sitio Pangpang sa Barangay Tiglawigan, siyudad sa Cadiz. Ini siya ang ginakop by virtue of warrant of arrest. Again, issue sa RTC Brand 60 sa siyudad sa Cadiz, siya ginpermahan naman ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier sa violation sa Republic Act 8550 with criminal case number 15-5405-C na ginisyo ini sa Agosto 30 tuig 2016. Mga more or less apat ka tuig na kaligad ang bail recommended naman sa sininga kaso is 100,000 pesos para sa iya sininga temporaryo nga kahilwayan. So ini siya ang gininform sa iya sininga constitutional rights kapag arrest sa iya base sa Republic Act 9745, otherwise known as Anti-Torture Law of 2009. Sa pagkatapos nga ni siya pa-check up sa Cadiz City Emergency Clinic para siya nga health condition,
Ini siya karon ang nakahurong naman sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility Action Ereka. Now, way pa matigay ka ma-file ang kaso batok sa tanan ka mga persona nga mga nagkalakpan action erek sa isa ka o kung sa duwa tanan ka hugna nga bypass operation. Oo. Naging patigayon sa makatapos sa kapulisan sa syudad sa Cadiz sa digid dakop ang tanan ka mga persona kalakip dire ang isa ka babae kag isa pagid ka 15 anyos. Nga dalagita man na nga nadakpan sila sa bypass operation last 2:35 sa ginpatigan nga bypass operation kahapon sa bahin sa Conception Village sa Barangay Kaduaan Agosto 23 kahapon. So ini ang posibility buhat ma-file ang kaso si Jomel Diaz Itina 40 anyos sa edad. Ang 15 anyos naman nga gin-turnover sa DSWD. Taga Barangay Kaduaan din sa may Conception Village sa kuwaan sa anong sa session mo kag ang 500 piso bill nga kwarta o kon nga bypass sa mark money nagigamit sa pusher buyer nga pulis sa Purok Elco sa amuman nga barangay sa Barangay Kaduaan. Ginakop pa ng apat tanan ka mga persona nga mosanday Jo Marie Miraes Mira Flores 41 anyos kag ang utod kini nga si Antonio Miraes Mira Flores 37 anyos gidad dira sa Purok Elco Barangay Kaduaan. Ginakop man si Joby Casalda, iwan ko 32 anyos, may asawa sa Purok Chambri sa Barangay Kaduaan, Mary Joy Arbues. Si Mary Joy Arbues, 33 anyos nga babae. So, dalaga, kaga wala sang kon ini siya ang residente sa Purok Fidel sa Barangay Tortosa, Manapla. Ini siya yara dito sa lugar sa dingi patigay ng bypass operation. Ang tatlo ka plastic sa isang siyabo o kung sige na pati ang siyabo alin sa coin spouts nga sa din araman ang 500 piso bill nga bypass money nga gingamit sa kapulisan sa pagbakal. So minisinatanan galing kay minor leader ng isa buwas sigurado nga ma-failan ini sila sa kaso action ereka. Sa katapusan nato nga balita, wala na sa imbestigahan pa ang kapulisan tungkol nga aksidente ang pagkalumos sa 7 anyos nga bata sa Sitio Aluyan sa Barangay Kaduaan, Manjapon. Natabo ang among insidente sa din ang biktima nga 7 anyos kikilala kay Giancarlo de la Cruz. Residente sa Sitio Aluyan sa Barangay Kaduaan, ginpa-record ni Jan de la Cruz E. Franco, 32 anyos sa farmer nga sa dina mo ang amay at daw ay nila matarapangdan ng bata nga nagkadto sa suba, adjusted na sila sa pulian kag nagpaligo, iyawan na pangita na sa gabi pero ilan na sa puwan na sutsotak na sa gabi nga ipangita nila at mo na lumos na sa sila nga suba sunod sa payag sa kamay nga ini ang bata apa ini kag may ara nga physical element kag sa ginahapo kon labi na gid kon may mga rinisya ka daw may sumasadyahan sa blaga kadlaw sa ginahapo siya. So ini nga bata at wala man sang indikasyon nga may foul play basis sa pag-imbestigar man nanday Police Staff Sergeant Mark Haranilla nga mugit ang nag-investigar man sa sini nga kaso. So ginakabig nga non-crime incident kag aksidente gid ang pagkapatay sining 7 anyos nga bata. Sa diin yara na karon aya man sa ila sini nga puloy-an action ereka. So parte mo nga itong madulong report. Kamusta ka, Jer? Balita action ereka. Jer? What? Kamusta ka? Ato ni ako na swab test kami. Ako na swab test naman pero sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga kay kainan nag-texturay man kami sa buwas sa hapon mag-abot o kung magagawa ang result sa amon sila nga swab test po na akong iloy gin repeat test man ang negative ko nga utod
nga na swab test na dira sa Queen of Mercy Hospital. Ang duwa nila kabata nga kapid ang akon magulang nangin babysitter man sinisang bata. Yan swab test man. No? Sili ko kay doktora kung ano matabo kung kati gina-claim ko gitman nga negative kay why magkikita may ginabatyag aksyonere ka. Although wala to tigit ng result, no? Siling ko, Dok, nga ano matabo. Siling niya, if mag-negative ka diyan, pwede ka na ma-release sa imo. Siling nga, ginaamtangan nga hawla sa St. Andrew, and then, dito ka na lang mag-extend ka na sa 7 kadlaw nga home quarantine. Kahit anay 14 días, pero siling niya, si Apor ka man, authorized person outside residence. Siling niya, pwede mga 7 kadlaw, likot yung tabo sa kakon nga asawa sa kabataan. Sila yan niya, basta negative ka na, clear ka na sila, kaya di ba sila close contact, general contact ma lang sila. Okay. Kaya ba na ang pagpaklaro ni Dr. Maria Victoria Banyes, likot ang sa amon matubalay sa ributon, kaya gipang swab test man to ang akon, doon ka-autor kaya ilang mga kabataan, sabi ito sa lockdown, sa siling niya kung mag-negative din matanan, kumplitohon nila ang ilang 14-day quarantine. Kay ang ina nga balay, dara nag-positive ang akon sini, o kung daan nag-estar ang akon sini nga bayaw, nga nag-positive. Okay. Ang akon nga bayaw kay na tatlo sila nga positive nga St. Andrew, transfer na sila sa Provincial Healing Center sa Banwas, ang Ibi Magaluna. Okay. Mula gali aksyoneric dito ka, diri daw sila niya, mas diri kay dito ang mga kisami ko to sang kwarto, nagalakapas na. Why ma-repair kay wala may magkanto may mag-repair kay may mga positive na COVID. Ang tubig pag ikuno to, why man wala man sa tubig, may tubig pero masyado ka tuktukon ba lang, gagawa siya, tuktok ang nagagawa. Kasi wala man kung may magkayo, kay wala sa tubiro nga sa plumber nga magkanto, kay manti may COVID. So, ginaibo nito, kasi nagabakal sila, pagi sa frontliner, pabakal sila sa tubig para mapaligo. Kag subog man mainom, action direct. So, gali gasto sa mga sa mga nagapa-quarantine dito. Okay. O kung nagapayo-ayo dito, sa may Banwas sa Iba Magaluna, kaliwas diri sa aton din ang tangan sa St. Andrew, na parte ka baskog sa tubig diri. May ginatag sila nga hotline ba lang ang numero, na kung ano kinalanon mo, matawag ka lang sila, baway ka na tubig, kay dalaan ka naman ila sa isa kagalon nga purified silyado gid. Okay. Lao kag manamit gid ang pagkaon. Hindi magid sila nga namit-namit gid. Basta hindi lang siya sila nga daw pinigado na gid bala nga daw ka rapo-rapo. At least mayo gid. Salamat kita kay Mayor Salvador Bading Escalante. Sini. Kag nakabot kay na diri mga 67 ka mga LSI. Ang akon diri kilid ang atubang, parte na kadamo sa mga nag-occupied nga mga kwarto aksyonere kag nagasiligan ng ilang mga suga, ibang pa music mga nisla. Kaya nga hapon, nagalabot sila kag buhat sa ang ining mga sobra 67 subject inisla tanan sa pag-swab test aksyonere. Okay. Muna nga informasyon nga ginatag sa aton ni Doktora Maria Victoria Ibanez. Ang imuda, nakita ko sa mga post mo sa Facebook mo, bumupulit ka damo sa mga pagkaon, galabot si Muda, no? Ay labot ang ginpadalagin ba sa mga nagapalangga man. Gani? May mga prutas padala din. Hindi ko ka ba na padala din, hindi man ako makaluluoy. May mga dilatas, no? Grabe, mga pagkaon, galabot si Muda. May mga tagapdalon nga Diyos. Kanamo, isa, may ito ganito nga, pasunod yun, sa gigikatrak ko ito nga, pineapple juice, ko ipabalik ka nga. Sobra ka naman imo yan. Grabe ang mga pagkaong nga galabot mo, mga manamit ba mga pagkaong nga alabot si mo na? Kita ko sa Facebook mo. Pati ka damo, ang sa ako man ito kabataan, among labot mo na nga nagatulo-luha ko manumdum la. Maka daw mga
touch ko nga amo gali ni kung halimbawa kung ano matabo sa akon kaya amo gali siya nagkabalaka sa akon nakaka-touch talaga Action Eric. Touch na touch ka talaga. Makakatas kag touch na touch ka di kay silingko nakakataba na puso. Gani silingko kun wala. Nakakataba na tiyan. Silingko amo gani. Silingko amo ni nga silingko nga may ara sa sa quarantine facility sa Roger pero silingko grabe mga mapagkaong galabot siya no. Awo nga silingko sang wala sa gin quarantine daw na galabot nga mapagkaon nga sa gin quarantine sa pagkadamo-damo kapag mga namit-namit pa mapagkaon. Ang kawalan ito, ang balay kasi manghod ko to. Oo. Daw, sari-sari store na, abit nga mga padala, mga shampoo, itlog, mga grabe, no? gatas, so, grabe, sinigilagan niya, maitali ko naman lang, di ba? Sili ko grabe yung mga koneksyon ni Action Roger sa linggo. Hindi ko nakuhan ko bala, nag-gauge ko bala. Sili ko grabe yung mga nagapalangga kay Action Roger kang iyang mga koneksyon sa linggo. No, kay sus gabaha yung kuhan mo pagkaon mo, mga bulig bala. Oo, may-ari ka din nagtawag sa kabagulang. Kasi nga, kuhan man, negosyante bala. Oo. Sige niya sa ako niya, nung. Ya, kamusta ka na? Ligo, okay mo na to, nga ako. Oo. Ya, kaya, anong padala ko naman? Anong kulang mo? Anong kulang ko na, kaya padala ka? Oo. Ligo, pabaklala ko na break, kaya ko rin panglaba. Ayo di purma. Masih ko mabaklabo ko na brief dali mo, baklin ko na mga tunga sa lusina lagi mo. Para nga mauluis lang man ko diyo ah. Ligo lang nan, pulsa na mula alo na kaya ba? Oo. Baik ko ga sok brief ko na mga lagak ng garter ng daan. Animal. Pati sa brief di ka pili ka pa imo yung amo nga ang iban daw mapatay sa konsumisyon sa COVID, imo yung kakadlaw kapag kasulubra pagkaon mo na. Ligo ga gawin lang na ako daw lang-alang ang garter kasi may kabugaton nga dali nga. Ay ka na midterm si mo no. Sige lang. Amo gana kung may mga nagapalangga si mo kay kung sa kipi-kipi ka sitwasyon bala makabulig-bulig man sa imo ah. Amo gana sinere kasling ko. Amo gana dyan ko basta mayo kang katawo kay damo ka bulig si mo. Okay, isa pa mga tao nga sa ustong ila paminsaron. Silingko grabe ang asset ni Action Roger silingko ni. Silingko magkulokin to sa kada bulangan ito ya no boy de Roger bilang koleksyon. Convert to cash bala no. Silingko yung mga tao kagabulig. Mga sakto ganun sa paminsaron, kaya iba niya, gabulig sila kung untay na kahit isang tao. Tawad no, tama na galing ang ginabirahan na bulig si mo, kaya buhi ka pa, para tis madumduman kanila. Madumduman mo sila. Oo, mo nang sakto yan, mo na ganyan sila ko, nagapamatay, mo na sila, padala ka mong padala din, para ka. Yate, unang imong obra naman. Gusto na kapadala na, iban di mo mamakaon na. May mga prutas kapag ano, may mga orange, may mga mansanas, may mga grapes, no? Grabe. Hindi ko believe ko kay Action Roger Guti ba? Sili ko bisan hindi mo padalag ni ayuda ni, drop lang ang daan sili ko, lumos na sa siling ko. Lumos na. Huwag padala ka na, yate po. Ayate, may istorya ng imo na. Gusto na nga pangninyawa tayo mo na. Kwanta na nga negative ka para makagawa ka na rin nga. Iba na ko sakong padala si mo na. Ayo. Bagay padala ko na di marang kagrambutan ko. Kasi sige. Ano mapunggan na karoon ko na mo ng inyong... Kabuot o isang tao kabubuto ng tao natin ko na karoon. Punggan na imo yan
punggan na mo yan natin gabenepisyo man ta. Oh, tingani man. So, tingnan mo, ikon wireless at gabenepisyo mo sila hindi lang ginawa yung kalpuro ko ng tiba-tiba man ta. Gusto na gabaan na sa imong nga. Obra ka lang mo sobra na pero waslik na stupad mo. Ha? Lalay po dala ko dati sa COVID pero di kapan. Hindi Sinigto ko may mga sobra ka na bla. Wala waslik mo na sa mga pang-tupad-tupad mo da. Hindi ni pwede ako sunirik niya mag-sharing-sharing kaniya. Di gani kagwa, magwa ka di gani. Hindi pwede. Hindi pwede magkagwa-gwa. Ari ka lang sa kwarto mag-sunirik. Hindi ka pwede kagwa nga kadali lang? Oo, magamot ang di pagkaon. Sok-sok mo gini mo face mask, mo facial, pagkatapos na, ang kuhamot sa bangko, tapos bangko sa gwa ginabilin. Kapag atas na bangko, ang mga basura mo, nabutan mo ang mga basura mo wanda, butan mo wanda. Why gidya, hindi ka niya, hindi ka gwa, niya magwa-guwa kami nga. Nga sila mo mapanginangin, kore ka doon kaginot, gid, why gid? Hindi pwede niya. Okay. Dari ko sa kwarto mo, bala kong maburlis ka diyan. Buisit. Ate ko sabagay, may lingawan ka man da, tawag ka man da lingawan ah. Ate, nabariwan siya, ako na Bible, baka Bible, tapos radyo, cellphone? Oo, radyo, cellphone. Music lang na kung ng kaso Oo, daw ay na music, praise and worship, songs. Gani. Tayo mo na Do ka budlay galing no, do ka uneasy kasi imo nga gawin no nga isa nga sa kwarto no. Bisan magbisita sa imo ko sa ti magkastorya ka manguro sila pero ara sagwa, ara kay sila sagwa. Oo, actually pamilya ko ti sa video group chat namon. Ako sa bagay, high-tech naman tanan. High-tech naman subok. Hindi ka naman gid hidlawan kasi high-tech naman tanan, video call pwede na Oo, sa doping alang isa naman to kay ginablo sa Jensan gali join pagani daw ka kuan na lang gid subong Pero malak sinerek kasi buwas muna nga ti ang aton sila nga sabay pa So buwas magwa na resulta buwas? Sa hapon so kay Dr. Ibanez. Klaro ko na kung halimbawa ako na kabay pa jer no nga mag-negative ka. Kung mag-negative pa buwas pwede ka nakagwa. Pwede na kung maara ng negative pwede ka. Pero kung magwa ka buwas nga negative, dito ka na lang home quarantine sa balay mo tapuson mo gid. Tapuson na lang gid ang 7 days lang, 7 days. Ang ano? Ang akon nga home quarantine. Sa balay mo kung kaso mag-negative ka. Sa balay na. Kabay pa ang resulta negative karon jer kag makapuli ka sa balay mo to, 7 days talaga mo 18 na sa balay mo. And after that 7 days pwede ka nakagwa sa balay mo. Pwede na mo na. Sisling ko at least siya daw part ng at least experience sa mga exonerik ka mo niya, no? Gani. Kakakuya ko kalpanti ko nga kwan ka negative ka kay daw sa imo the way you talk, the way you mag-report ka daw wala blaya the way ka sa maginabatsa so ako confident ko nga negative ang imo resulta boss. Ate mo na exonerik, no? Ato ni ka kwan lang ulat-ulaton ta kun ano ang resulta. Kung no, do ka subo ko jagali no mga mo ko na quarantine ka no. Pagkasubo kayo sinerik, wati ka budlay na po sa ngakol to kay kabataan niya pa. Amo na. Nagtawag kami pa mapadulong kami tubig, pa-deliver. Amo na nga depression ibang di sila matulong. Amo ibang tao rin isa kanina daw wala gid paliwan sa kag wala bala sa makasturag sa do ka depress man jer no. Tapos sila niya pa ang basura ganit hindi man kwaon sang basura. Ko nga mati gintawgan ko sige kwa man. Pero ang pagpabakal sa tubig, ako na lang gin tawgan man ang pwede ko malihog. Para sa church, kagamong nagbakal sa tubig. Dama man na mabulig simo nga arasagwa. Ganit, siling ko sa kabataan, siling ko expect na nato na, pero siling ko makleared na ni, ang mga tao ga distansya sa aton, at least, ga distansya sila maproteksyonan kita, kasi siling ko, kita ya cleared, sila ya di pa na ya cleared. Gani man.
at least kung nagadistansya sila sa aton, kundi maproteksyonan kita. Hindi na ito na pag-take na daw palain. Gani. Ang musilingon na lang nga maayo na nga nagadistansya sila sa aton. Kaya ti kabalo man sila nga, kabalo man sila nga under quarantine ka mo, subject for confirmation. Kamo ganin, action Eric, no? Pero tayo mo na, bali, ang naglisensya na kustagiya to sang lugar, sang karinderi, sang restaurant, na i-stop na lagi siya kay di na magnegosyo ka daw, siling ko daw ay nagitsansa nga may ara pa mabakat to, action Eric, no? Sabihin, sa imo to? Nga, kung negosyo, i-stop na lang. I-close lang ano, temporary. Gani daw muna, pero bot lang kung anong madangapan, pero tayo daw kabudlay, black generic, tayo daw di ko di na maging ba batak twin trust nga di ba-cleared ng COVID. Ako sa bagay. At sa makapaway-huway, makuhan ka bala, ma-relieve ka man bala sa mga problema mo kung kaso por kaso bala. Mo man gani action Eric. So mo na, action Eric. So mo na nga, mo dire sa action radyo, imo pamilya di sa action radyo, nagapangamuyo gid kabay pa hopefully mangin negative ang resulta buwas. Yes, actually kabalogi ko kasi ara magid no ang babatigan ko man nga hindi nagaysa non ako. Kundi pamilya ko sa registration sa Action Radio ara gid nga nagabulig man sa pagpangamuyo. Okay. Pabalala mo sa development boss. Actually no? Sili ko pabalala kami boss ang development da. Okay, aksyoner ka. Sige. Sila mo na na. Daw laban-laban ang mahilway na tas. Hindi para ka mahilway man to kabalakas. Sige, iban nga nakasalamuha ko bla. Gani, man. Abtis nagabot ang report nga positive ang akon sini nga bayan. Yes. Report gikan sa syudad sa Cadiz. By the way, gatamyaw ulit aksyoner ka na sa mga taga St. Andrew Healing Facilities 3. Ang head bala si Ma'am Marice Valiente. Administrator from the province of Negros Occidental. Kaya nagpapamati, gali sa report man aton ka na gabi. Okay. Ma'am Nancy Moralista, Ma'am Mary Grace Saura, Ma'am Raka Chongson, si Ma'am Perly Igkas, kaya mga supporting staff sa Dinomar Bersolto, Darin Habagat, Christian Leo Fantan, Josel Margaha, at Gracela Bantiling. Namunin nga, amon nga mga ridikatipan sa amon sa St. Andrew Healing Center. Nga, sir, ipamati kami garo ko kadlaw ko gabi sa report mo. Report kay Action Eric. Nga, gabi man sir, no, kaya daw marilib man ang iban. Bisan kapoy kami, basta kapamati kami sa imo nga report. Kasi ko mo gina, bala ka matian nyo si Action Eric, mampawan gid ka mo. Labi na ko makita nyo ang iya ka-gwapo niya sa kwan kami sir, sa pamati gani. Sa face sa cellphone, live streaming gani kami sir, ka pamati. Tricky, okay, tagi gali ang ka-gwapo mo. Ang yubon-yubunan ko na okay gani. Report gani. Wala sa balita, wala sa aksyon. Aksyon, Roger Gotem, report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat gid Aksyon Roger Goteb. There you have it. Kabay pa ang amon nila papangamuyo sa imo pamilya sa Aksyon Radio nga kabay pa mangin negative ang resulta para makabalik man sa normal nga sitwasyon sa Roger Goteb kasi sa tuod man abnormal sa mong sitwasyon niya, pero in spite sa pagka-abnormal sa sitwasyon niya, gabaha yung pagkaon mo, ang pagkaon kag ang pagpangamuyo gabaha para kay Aksyon Roger Goteb. Sige Jer, pahuway-huway lang kabay pa nga negative lang kag makabalik ka sa imo sinipuluyan kabudlay gali no. Bagi na picture out ko sa sitwasyon si Roger dabla sa facilities bala nga kapamusi-musi ka sa kalimutan mo. Ano na ganito mo kaya high-tech na video call ti kon na why pa video call sara sa cellphone abi nga tawag lang sa to makuan ka gid no. Do magkapaminsar ka dalom no.
Ay, ho. Sige lang That's life Ito na mga pagtilaw sa atong sila nga pagpangabuhi. Ang balita na sa Radyo Executive, ginadurong man si Sukalman sa DTX 500 capsule. Para sa report ni Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon na Stephen Prisquito. Line number 1 sa report, Stephen Mangabi, please come in. Yes, Action Eric, isa ka traffic incident natabo diri sa Ciudad San Carlos. Kagina mga pasado alaw na sa may barangay Punao diri sa San Carlos City, Negros Occidental nga sabihin ang amo nga insidente nasabihin na isa ang napatay samtang duwa ini sila ang nabungguan sa isa ka pick up nga ginamaneho sang isa ini ka former nga barangay captain sang barangay Bagunbon nga nasa diin na kilala ini si Francisco Chan Sr. Kag ang mga biktima nga sa diin nga nabungguan sa sining driver o tag-iya man sang among pick up nga salakyan pangawala pa natin Action Eric na nagkuha ang plate number ini tungod sa pag-update natin sa atong traffic division nga sa diin ang mga duwa ka biktima ini kilala nga ini si Eduardo Saladas Dautes kag ini si samtang ini siya may asawa kag 57 anyos kag residente ini sang Sitio Bandera, Calatrava, Negros Occidental. Kag ang ikaduha mo si Michael Velasco Abajes, 41 ini kag residente man sang barangay Punao proper. Kag sa diin sa duwa sa sinika mga biktima samtang sunod pa sa mga nagka-witness sa mga pangitabo nga samtang nagapungko ini sila sa higas ng karsada nga nagapahuway-huway gulpil lamang nga nagabot ining salakyan sa nga na pick up nga salakyan nga nagpadulong sa ilang posisyon sa diin sila natapungko kag diretso nga nabungguan ining duwa. So gani nga dali nga gindala sa San Carlos City Hospital ini mga biktima kag dito nga dito nadulaan ini sang kabuhi o kung dito napatay o dead, hindi man siya na-declare nga dead on arrival apang dito lamang sa pila ka mga oras kag sa diin na gideklara ini nga napatay tungod sa internal bleeding. Action Eric so gani nga ang ini naman si Michael nga isa ka biktima Velasco sa diin ara sa gihapon karon nagpabilin sa San Carlos City Hospital nga ginatagan ni isang medical attention. So gani sa karon ng ining driver nga former ini siya barangay captain sang barangay Bagunbon nga si Mr. Chan. So gani karon na ari siya mismo man sa kusodiya sa ato San Carlos PNP kag para sa pagpangatubang sa sining kaso kay suno pa sa aton nga mga suno pa Action Eric sa aton nga mga hatay sa informasyon sa sining insidente kagina dira sa may barangay Punao nga natulugan ini ang ining driver nga sa diin na disgrasya nga nabungguan ini niya ang duwa ka mga na biktima nga nagapungko lamang sa higad sa karsada. So may aton initial nga report sa sining vehicular accident nga natabo kagina diri sa may barangay Punao Action Eric apang aton panukuhaon pagid ang dugang nga mga detalye sa sini sa aton nga traffic investigator nga among nag-imbestiga sa sining natabo nga insidente diri sa siyudad sa San Carlos. Gani amo ini naga-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Prisquito sa Bacolod, Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Dagang salamat kay Aksyon Stephen Presquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito, subo-subo man o. Kung ko ka lang sa ikadalan, mungguan ka patay. Ay di nano naman. Hindi mo kayo mapakta ng swerte mo, Aksyon Oliver, no? Si Pablo ka, pero pungko ka sa dalan. Mabungguan ka pa. Worst kay mapatay ka gidya. Tulugan driver, gli. Munang delikado. Sa mapiyungan, bala kadali, bala, no? Segundos na eh. Mapiyungan ka kadala sa lakyan mo. Kasi ganun, iba nga gapisik na eh. Iba nga na kung doon ginatuyo, ganun eh. Aksyon libre ka, parking sa ikadala na. Kaway-way, tulog-tulog. Ito, kapoy ka. Ang iba nga gapanghilamos mo. No? Kuan bla. Ito, isipa bra na napiyungan kay mo, kadala sa lakyan mo. Tuyo. Ang balita ng aksyon na Stephen Presquito, giradulong si Sakalawan sa Mighty C. Nagpapakita ka bala sa antioxidant vitamin para sa Aksyon Tamon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Tamon Forte, line number 2 sa report. Tamang gabi, pis kami. Yes, Aksyon Eric, may gid nga gabi sa atong mga tagpalamati sumuman sa atong programa Aksyon Night Patrol. Isa ka wanted person, Aksyon Eric, ang ginserbihan niya sang warrant of arrest. Kag natigang madakpan niya sang katapusan kapulisan sang Sagay City PNP sang Agosto 22, 2020 pasado alas 6 ang hapon sa Asinda Rosario Barangay Poblacion 2, Ciudad Diaz ng Sagay. Nga mo naman niya si Milagros Ilalim Isinubuhan, babayi, 36 anyos na isawa, kag residente iya sang Purok Hillside, Barangay Poblacion 2. Sakop iya sang Ciudad sa Sagay. Sa pagpamuno gidiya ni Police Major Albert C. Kagupod sang warrant pensiyo nga mo si Police Staff Sergeant Jess Arnado. Kag ining warrant of arrest sa Aksyon Eric, may criminal case number 18-66-67-is sa kaso naman niya nga sa Republic Act 9165 o kung sa illegal na druga. Aksyon Eric, kag ining warrant of arrest gin issue kag ilagdaan ni Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73 nga nabase diri sa siyudad sang Sagay. Kag wala sing may girekomenda ang korte nga piyansa para naman iya sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Ikadua nga persona, Aksyon Eric, gin serbiya man ni wanted person, serbiya naman iya sang warrant of arrest sa gyapon sang kahapon nga adlaw Agosto 23, 2020, pasado alas 11:20 sang Udto sa may sitio Tanaw, Barangay Poblacion 2 sa Gihapon. Kag sa persona naman yan ni Gerald Abordo Ilalim alias Bambam, 24 anyo, single, residente iya sang Purok Mahidaiton, Barangay Paraiso, Ciudad Diaz ng Sagay. Kag sa pag-supervise naman Police Major Albert C. sa pagpamuno iya ni Police Staff Sergeant Jess Arnado warrant pensiyo. Kag sa warrant of arrest nga ginserbi sa iyang may criminal case number 18-66-17-S sa kaso naman iyang frustrated homicide nga ginisyo naman ini kay lagdaan Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73 nabasi gyapon diri sa Sagay. Kag napitsahan ini sang January 29, 2019. Kag ang korte naghatag sang piyansa naman sa iya sang balor 72 mil kapisos para naman iya sa iya temporaryo nga kailwayan. Sumong ining duha ka persona hunong sa custodial facility
sang Sagay City, PNP. Tabi lang naton si mga gigagadi, prokurong si Pagkumati, Pastor Danilo sa Pantaw kung siya panimalay, dira sa Banwa sang Moisia. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 14 nga report o nasablitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat gid Aksyon Tamon Forte sa imong report. Ang balita ng Aksyon Tamon Forte giradulong naman sa iyo sa kalaman sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang tiplata, suwabe para si Val Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Festival Villamor, line number 2 sa report. First man gabi, please come in. Mayang gabi aksyonerik kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati. So muro tawhay ang aton area of responsibility labi na gid diri sa siyudad sang La Carlota aksyonerik. Wala man sang dalagko nga crime accident. Apang ang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Junel V. Guadalupe, Chief of Police sa siyudad sang La Carlota, upod ang alert team kag subong man ang mga traffic enforcer. Padayon ang pagbantay kag pag-istrikto diri sa siyudad sang La Carlota, labi na gid ni Aksyon Eric sang pagsoksok sang face mask kag face shield. Gina-eksido gid sang aton nga mga kapulisan kag ang wala nagatuman sini ginadala sa station kag ginatagan sang nagakaigo nga penalidad. Ilabi na gid Aksyon Eric ang city ordinance ini nga anti-smoking Aksyon Eric. So may mga nagkaladakpan kag ginadala man sa station kag ginatagan sang violation, no, ginapamultahan ang tagsang individual nga madakpan nga nagasigarilyo dira sa sulod sang La Carlota City, no, labi na gid sa mga tindahan dira. So gina-eksido gid sang aton nga banwa, labi na gid sa pagpanaog sang order ni Honorable Mayor Dr. Rex Salandoon nga mag-observe gid ang tanan sang social distancing kag proper hygiene ang tanan nga nagasulod sa public market sa syudad sang La Carlota. Aksyon Eric, agud to malikawan ini ang ginatawag naton nga pandemic nga COVID-19. So amo ini ang buluhaton sang aton nga mga kapulisan nga magabantay kag ginaiksido gid ilabi na gid sa mga checkpoint. Aksyon Eric nga ginaisa-isa gid kag sinasiguro nga ang angkas sa motor pagid Aksyon Eric nga mag-asawa gid kag may dala nga dokumento nga mga marriage contract example kag nagapamatuod nga mag-asawa gid ini sila nga nagaangkasanay sa motor Aksyon Eric. So ang mga buluhaton sang aton nga mga kapulisan nagapadayon tubtob sini nga mga tinion. So ang dugang diri Aksyon Eric nagapaybaluman kag nagapaatag man ang mayor's office sa labi na gid sini sang pag-lockdown sang weekend time out lockdown Aksyon Eric nga natalana sa Agosto 28 kag tubtob 31 2020 nga ang probinsya sang Negros Occidental kag ang Bacolod na lakip ini sa ginapatuman sa pag-lockdown. Apang Aksyon Eric ginpaatag diri sang aton na siyudad sang La Carlota nga wala nakaupod ang siyudad sang La Carlota sang ginaplano nga time out sang weekend nga natalana sining bulan sang Agosto. Aksyon Eric ang mga lugar nga na-lockdown amo ang siyudad sang Bacolod, Talisay kag Bago kag ang Banwa sang Murcia.
kag wala sang giyo o kung wala sang magagawa sa tagsa kapuluyan ang mga nasambit nga mga lugar sa sulod sang 4 ka adlaw. Kay may ara sila nga mass testing action Eric kag ginatarget diri ang 10,000 ka mga symptomatic patient kag ang ilang na close contact sa tong mga nagpositibo sa COVID-19. Kag ang syudad sang Lacarlota Action Eric ginahulat ang executive order nga ipanaog sa probinsya angot sini agud tong makita kung ano gid man ang plano sini kag dire magasunod ang pamunuan sa syudad sang Lacarlota kag ipabalo sa pumuluyo kung magapadayon ang pag upod sa lockdown action Eric. Pero ginapasiguro sang syudad sang Lacarlota labi na gid sang office of the mayor kag sang vice mayor kag sa mga konsyales kag sa mga opisyalis dire nga magasunod gid sa proper hygiene, magahugas ang kamot kag face mask kag mag-alcohol, face shield kag mag-obserbar sang social distancing. So amini ang aton nga nakuha nga mga information kag mga balita diri sa syudad sang Lacarlota mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag kagawad Jupred Sapanta kag Engineer Joseph Embultorio sa syudad sang Lacarlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon Percival Villamor. When we come back, balik ang report sa Patrol 2 with Aksyon Jan Diaz pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACE. Gina-acknowledge naman ang pagpamati sa aton sining mga kaaksyon kay Mary Ann Jimenea. Mayong gabi dira sa imo. Kagadura man sa kay Martin Aliling, sa kay Solping, Dari Dilicano, nagatutukid sa aton sining pangalagad. Sa kay Frederick Ruado, sa Pontevedra, man siya, si Kativir. Happy birthday, Ma'am Anali Gonzaga Savilio, Sangkanson, Subdivision de Carlota City. Halina kay Kativer, no? Sa kay Elmer Almorato, sa Barangay 2 sa Carlota, Araman. Si Eden Kasuyon, ara sa Pinaginpinan, Kabangkalan City. Get version kuno kay Audrey, kay Gabatsyag Manhilanat, no? Si Peter Torisa Makadaya, ga-monitor man sa aton SIMO sa aton diri pamilya Torresa ginatamyaw ila, no? Kay Kagawad Ludi Peter Maymay Noble, ara man siya ga pulaw-pula para si Kagawad Peter Maymay Noble. Ginatamyaw taman dira si Roy Tayhupon, si Ojor Limor Otanera, ga paurok-urok siya, oh. Si Christine Bibiano Pilaes, Annabel Garcia sa Tangob with family niya Raman, Solping sa maawa Raman siya ga monitor, si si Ani Gilaran sa Hinigaran Araman, si Apul Lang Sandumanan ga paurok-urok gid pamati kag ginatamyaw taman dira si Narisa Ruiz Ilare, sign on to sign off si Jeron Landi Luhan sa Barangay Bakong Bago City Araman siya. Si RD Pironel Josa Paunon, check attendance lang siya, no? Si Sally Hooker, dialysis kami sininga Friday, ay gali ka, God bless lang, no? Arlo Babarano Malinaw, may gab-igid, sa kay Jocelyn Libuon Dispoho, Ana Andrea Pamuso, Liberty Benitin Obaldo, dara sa may Est Home Foreman Silingan, ka-monitor sa aton, Vicente Similiano, ang iban daw, di tayo malambutan ni Guro, no? Roy Tayhopon, kag Nanti Tayhopon, ka-monitor gid sa aton, ha? Si John Israel Abuhat Duro, check attendance lang.
kapaurok-urok din sa ato sini nga pagpakalagat. Ibo ni Botsera sang Germany, Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family sa mga Dunganon boys dira mayong gabigid kag mayroon dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Gabriel Hinulan, mayroon dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Kim Tadi, araman sa kay Bongbong Ligaspi, Dennis Magallanes sa New Jersey, si Sir Edwin Pineda dira man sa New Jersey mayong gabigid kapaurok-urokin sa ato sini nga pangalagad. Si Josel Espulgar, asawa ni Toto Ryan Espulgar, kapamatigid sa aton permi, no? Sa kay Rak Carino, sa aton dira nga tagpalamati sa UPC Silay Post, Araman, Country Homes, sa Estefanía, Lydia Sibula, Sophia kag Samuel Alib, halin na kay Ging Alib ang Panamyaw, kay Oscar Tario kag kay Buyax Aiko, Yeto Pasdra, may gabigid, Milagros Pacheco, Heidi Hernani, may gabi kay Christine Pios, may gabi dira kag may nga pagpaurok-urok sa kay Wilina Lueda, kag of course sa kay Julian Villarosa, Yeye Lunedas, may gabigid, sa kay Loy Ramirez, bao nagapaurok-urok pa ho, Nico Raffles, Arvin Dilasan, aragid ga monitor sa ato, no? Si Roy Ascan, Totoroy Ascan, may gabi dira sa imo, Corazon Grijaldo, Villa Siran, Roberto Salarda, Homer Kahipo, Pretz Dichoso Hilado, mga suki tagid nga nagapamati, no? Sa kay Jocelyn Arcibita Ulak, mayong gab-igi dira sa imo, kag of course ginatamyaw taman dira, mayo lang dira nga pag monitor sa kay Juani Mel, may gabi dira sa imo, sa kay Nora Villalun, sa kay Eleuterio Parcon Dayon, gapaurok-urok gid, sa kay Mary Ann Villatura, sa kay Primo Noel Magbanwalagos, Julian Villarosa ni Miniel, sa kay Buyax Aiko, Sais Villarosa, sa kay former Kapitan Eman Rectra, Rectra Family, monitor sa to sa may Vista Alegre, no? Salamat gid. Gina Galon Pagsubiron, sa kay Josel Very, tayo na lang si Elsa Berry, Bradget Dilag, kay Toto Buknoy, Lisa Joy Ilon Amoroso, Rosemary Alayon, sa kay Orlin Vergara Hinsole, kag Rosemary Alayon. Ang iban kung may chingpo bakbakanta, Roy Ascanda, may gabi gida, kag kay Corazon Grijaldo Villasiran, Dodge de la Peña, naga paurok-urok man. Tanting Tubilya, ay si Sir Tanting Tubilya galiyo, gamonitor gisatong Sir Tanting Tubilya. Sir, kamusta ka na dabo? Hidlaman ta kay Sir Tanting Tubilya ba? Listen, lagi na sa Action Radio, no? Mabalik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga bal... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik diri sa lakad mga bidara sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Verdi Frado, sa kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, sa Parañaque City, Manila, Great Culandera, Pamilya Alejo, sa Banuasang Ilog, halin kay Marbs Aliho, ang Panamyaw, no? Balikan ta sa aksyon na John Diaz.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon dyan diya sa balik report dyan. Please come back dyan. Actually, Rick, ang pila ka mga service vehicles ng lokal nga gobyerno, particularmente na sa provincial capital, kag sang syudad sang Bacolod, ang nagpadulong dito naman sa probinsya sang Cebu. Butsot nagtabok, actually, Rick, para lamang masugat ang masobra 500 ka mga locally stranded individual, kag mahimo mayara manabi mga returning overseas Filipinos nga halin dito corresponded sa Cebu matapos nga nagpaidalom sa lockdown action na Eric. So ang natabo sila diri according kay Philippine Coast Guard o kung PCG Negros Occidental Commander Jansen Binamin, based sa datos sa ginpasa siya sa counterpart dito sa PCG Tabuelan, mga 556 ni Grotaran ka mga LSI ang mga pauli diri naman sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kag kaina nagamat-amat na. Ang natabo si diri may ara 45 ka mga service vehicles ang nagsugat dito mismo man sa may Cebu kag ang iba na matamat na nga nagabalik aksyoner. According to Ricky Benamin, may nakapauli na nakatabok dira ka nakadungka na sa may Escalante Port nga masobra 200 ka mga pasahero aksyoner. And ongoing pa may ara pa subong nga gabing nagabiyahe sakay sa Marcuabe sa may roll-off vessel nga pabalik diri man mismo sa may probinsya sang Negros Occidental. Ongoing pa iban nagabiyahe tapos siguro nagpunta mga 200 plus no? 200 plus na. Okay. Bali, sige na galing ang trip sir no? Halin Cebu. Sige na trip galing sa Tabuelan. So may harap ang totoo tapos may harap na subong in-route. Tapos meron na kapot. Tapos may nakabot na sir no? Oo, may harap nagabot mga 200 plus. So ang total dito sir is amo to ang 500 plus. 556. So as pero sa counterpart sa PCG Tabuelan. Actually, naglamatian si PCG Commander Jansen Benamin. Balitagikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Salamat dyan sa imo siling report. May kabidira kay Toto Samuel Castillo Rimitan sa Valladolid, kay Ralph Lawrence Halandone, sa kay Melanie Quiliedra, may kabigida kay Fidel Togli Ortega, sa kay M. Sinyasiv. Kamonitor gid sa ato sining pagpangalagad. Kiss me goodbye, kiss me goodnight pagi sining amanon. Action Night Patrol Program Lunes edisyon. Magatako piniti paryo. Magabalik ini buwas Martes upod kay Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ato sining mapatrola yun at repore sa action nga nagparagan kagawin sa Action Roger Gutib, Percival Villamor, Tamon Forte, Stephen Presquito, of course Action John Diaz, Action Papang Nixon mga itong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center, Action na Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-back Security Guard Company, IT Expert Action JM Bikey. Transmitter Control Tower sa Balakay, talok sila sa bako si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. May pa Bolsiri Cafe, Lipa Istasyon na Baldomaro, kag si Ferdinand Aguirre, ara pa si Jake Halbuena, kag si Pat Halipa. Sasalangan sa musong station manager Action na Magbanwa Production Chief Guest Director Rex Cantong, ang inyong ng Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tugtog Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.